Kamusta ka mo mga idol? Itago niyo ako sa ngalan nga Coffee, tungod mahilig ako sa kape. Kag mahilig man ako sa lalaki nga color kape. Oo, type ko gidya ang mga guys nga moreno. Para sa akon, sila ang tunay na lalaki. Iniyang akon, secret file. Sa isa ka pamilya, may ara mga tita nga lain-lain ang personalidad. May tita nga manamit magluto, tita nga marites o konchismosa, tita nga damo kwarta pero bagit, tita nga maalwan, kag tita nga superstitious o kon nagapati sa mga pamahiin or desparates. So sa family namon, sa side sang papa ko, may mga amo na klase nga tita. Siguro tungod sa probinsya sila nagdako kag nagsettle down. Kag dala-dala pa nila ang mga pagpati nga nakuha nila sa mga lolo kag lola nila. By the way, apat ka magulutod kanday papa. Siya ang lalaki. So, basically I have 3 titas sa side ni papa. Kag ang tawag ko sa ila, Tres Marias. Close ako sa ila. So every family reunion, kada magkitaay kami, enjoy ako makipagbanding sa ila. Pero hindi malikawan nga makiosyoso sila sa pangabuhi ko. So this happened 7 years ago. Ara kami sa isa ka family reunion. Tanan present. Ginpamangkot ako ni tita nga chismosa kung may boyfriend ako. So I said wala ta. Actually, almost a year na akong wala boyfriend. Sabat ko sa iya. Kagbalaan ko man sa self ko nga ang ex ko wasn't the one for me. But then, hambal ko, tita, currently, may crush ako. Abaw! Nabatian sang tita ko nga mahilig magpati sa mga disparates, sa mga pamahiin. Tawagon talang siya sa ngalan nga Tita Fantasia. So pagkabati ni Tita Fantasia nga may crush ako, nagpalapit siya dayon. She heard us talking ni Tita Marites. Gosh, looking back, na-shock a catch sa natabo ang convo. So ginpamangkot ako ni Tita Fantasia kung sino ko noong lalaki nga crush ko. Ginsabat ko siya nga workmate ko, upod ko sa trabaho. Namangkot pagid siya if kung feeling ko may gusto man sa akon ang lalaki nga ini. Hambal ko, I don't know tita eh. Then she said these words nga nag-shoot sa akon. Hambali tita Fantasia, abi mo kofi, amo ni ang himuon mo ho. Kung gusto mo nga maluyag sa imong crush mo, ihulo mo ang lago mo nga panti sa tubig. Then, pugaon mo ang panti mo nga ginainom sang crush mo. Kaginahambal ko sa imo, Kofi. Ilabo mo gid sa bato, maluyag siya sa imo. Tita Fantasia said those words with conviction. As in, seryoso gidya si Tita Fantasia sa ginhambal niya. Nagulat man ako base bawion niya, like mahambal siya nga joke lang or base something, pero wala. So I was just there sitting, shocked. Hindi makapati sa mga nabatian ko. As in, feel ko nga nagmudlo gid ang mga mata ko. So I said, Tita, tuod na! Ginalantaw ko man ang reaction sang duha ko ka mga tita. Pero daw pati sila, nagapati man sa ginambali Tita Fantasia. Then, Tita Fantasia said, wala sang malain kung tilawan mo, wala sang may madula sa imo kung mapati ka. So, ari na. The next thing I knew, sa opisina na ko, ara ko sa pantry area. Kaghambal ko sa self ko, this is the moment. Himuon kong advice ni Tita Fantasia. Total, wala man sa may madula sa akon.
nag-come up ako with a perfect idea. Ako mismo ang ma-offer nga timplahan sang kape si Crush. And guess what? Nabutang ko na sa gamay nga botelya ang ginpuga ko nga duga halin sa akon mahiwagang panty. So yes, ara na sa mga kamot ko ang potion, ang gayuma. So ari na. First, nag-brew ako sang kape sa coffee maker. Then, ginbutang ko sa cup ang kape. Then, ginbuksan ko ang botelya nga ginsudlan ko sang duga sang akon nga panty. Kag puk! Voila! Patak sarap! Dayon, gintawag ko si Crushy. Timing man nga pakadto siya sa pantry area para mag-snacks. So, hambay ko kay Crushy. Uy, kape anay oh. Ari kin timplahan ta naka kay kanugod sang nabili na coffee. Uy, pwede pa isa ka cup. Bow, nami ang yuhom ni Crushy. Kagang kagsanggin baton niya ng kape nga may love potion halin sa akon nga panty. Hinali lang nag-slow mo ang tanan. Sang ginhambal niya nga, wow, thank you. Sakto gid kay gusto ko man magkape. Sang ginhigop niya na ang kape, nga gintimpla ko. Kape nga may duga alin sa akon mahiwagang panty. Hindi ko kabalo kung anong i-react ko. Daw ako mismo ang naghambal sa pinsar ko nga, ew. Pero at the same time, nagaka-excite ako sa mga pwede matabo sa mga madason ni inadlaw. Matalab ayhan ang love potion ko. Basta, settled na ako sa kaugalingon ko nga, nahimo ko ng suggestion ni Tita Fantasia. So, ma-effect man akong wala, okay lang. Pero, much better kung may effect. Kay gusto ko gid nga i-crush back ako ni Crush. And who knows, base ma-inlovean siya sa akon. Sang naubos niya na ang kape, ginpamangkot ko siya. Te, okay man ang sabor sang ginbrew ko. Halin na bala sa binggit, ginhatag ka friend ko. Sabat niya, okay lang pero there is this weird taste nga hindi ko ma-explain. Pero okay lang. Thanks ah, sabat niya. So, na-curious ako. Naghigop man ako sang nabilin nga kape nga gin-brew ko sa coffee maker. Oo, ang kape nga may duga halin sa akon mahiwagang panty. Paghigop ko, napashet na malagkit ako. Kay may weird gid man ako nga nasaburan. OMG, lasang downy. Hindi ko sure kung downy gid man ang last ko nga ginagamit sa paglaba ko sa akon nga panty ha. Pero basta lasang fabric conditioner ang kape nga ginbrew ko. Pero take note ha. 5 years later, bana ko na si Crushy. Oh, diba la? Tuod gid man siguro ang chismak si Tita Fantasia no, or basi downy talagang nagdala. Nakakaloka. Oo, ginlumay ko si Crushy paagi sa akon mahiwagang panty. Ah, diba effective? My forever sa mahiwagang panty. Sa subong mga feel good DJs, 5 years na kami nga married. Ay, may isa na kami kaanak. Kada aga, ginatimplahan ko na siya sang kape, pero once a month ko na lang ginapugaan sang duga sa akong panty. Ate, a joke. Charot lang. Salamat sa mga supportive kong atitas, especially kay Tita Fantasia. Asada rin na lang ako, tani na pasadya ako kamo sang akon nga story sa liwat. Ako si Coffee, kag ini ang akon.